Mga kapuso, malubog nga tubig sa pila ka lugar sa Iloilo City padayon nga ginareklamo sa mga konsumidor sang MPIW. Flushing ginapatigayon na sang MPIW agod malimpyuhan ang ilang linya. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Nagapabilin nga malubog ang tubig sang pila ka mga konsumidor sang Metro Pacific Iloilo Water sa siyudad sang Iloilo. Apisar masobra duha na kaadlaw sang nag-amat-amat balik ang supply sang tubig halin sa bulk water supplier sang water distributor. Hindi madula ang kahangawa sa mga konsumidor sa ila ikaayong lawas bangod sa ginagamit nga hindi matinaw nga tubig. Apisar, wala man ininila ginainom. Namin man kung tinawatan niya ang tubod sang nawasay. Kasi sa lubog, siyempre, gaano ka magagamit ng lubog. May pila nga tubtob subong, wala pa gid sang tubig nga nagatubod sa gripo. Kaangay na lang sang konsumidor nga ini sa Barangay Cuartero, Haro. Ang tubig, ayos na subong. Kaya muna wala ko tubig. Madumduman nga nagabiso ang MPIW sang Domingo nga pabukalan ang tubig bilang precautionary measure. Apisa nakapasar ang kalidad sang ila tubig sa parameters nga ginset sa Department of Health. Apang ang pagpabukal sang tubig ang ginakabiga nga dugang nga huol kagasto sunod sa konsumidor nga ini sa Barangay Sambag, Haro. Siyempre, ang nawasa ginabayran pa na monthly. Magdubli amon nga gastos. So, mahal pa nga daan. Gani ang ilahingyo nga giliyon na kuntani magbalik sa normal ang kalidad sang tubig. Pagpatag sang MPIW, ang malubog na tubig ang bangod sa isa ka semana nga wala sang supply sang tubig ang ilang mga tubo. Agod malimpyuhan ini, nagapadayon ang flushing sang MPIW ilabina sa reported nga lugar nga may malubog na tubig. Ginalauman nga duha tubtob 3 ka adlaw antes madula na ang kolor sa tubig. Nagkakanda kami sa mga flushing sa mga areas nga na. Kaya ginamonitor namin kung di na nakalabot ang supply sa tubig, and then may mga flushing points kita, no? Nakita sa aton nga network area. Padayon man ang monitoring sang Iloilo City Health Office sa kalidad sang tubig sang MPIW paagi sa ila Drinking Water Quality Monitoring Committee. Ipa-require sila namon dapat masablit sila within this week sa ilang water test such as the physical and chemical and bacteriological. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.